Sa Good Vibes, ginadagsa karon sa mga bumalakal ang produkto sa Mercado Day sa Bacolod City Government Center. Mabakal diri ang mas barato nga kalamay kag itlog. Sa likod lang sa Bacolod City Government Center ang na-display nga mga utan kag produkto sa mga local farmer organizations. Diri sarang mabakal ang taga 70 pesos per kilo nga refined sugar nga kadiwa sugar. Mas barato ini kumparar sa tag 110 pesos pasaka nga kilo sang refined sugar sa mga merkado. Tag 162 pesos naman ang tray sang itlog nga ginabaligya sa tag 175 pesos pasaka sa iban nga baligyaan. Gani madamo man sa mga empleyado ang nakabakal bangod sarang sila nga makakinot. Mayara man sang binutelya nga ginamos nga tag 110 pesos. Uhong sa tag 70 pesos ang pack kag iban pa. Magalawig ang Mercado Day halin July 19 tubtub 21 kabahin sang pagdumdum sang 49th Nutrition Month.